namin na nakatundan padulong sa East China Sea. Ang STS Dindo ang inapaabot mag-landfall sa Zhejiang Province buwas sa aga. Wala naman sa tropical cyclone wind signal sa dinman nga bahin sa Pilipinas. Karon sa gabi, tumalagsaon ka mahinay tubtub mabuluwas ko kapag ulan bangod sa southwest monsoon ang maeksperiensyahan sa Batanes kag Babuyan Islands. Ang temperatura naman sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Saliwat, good morning mga kaaksyon. Welcome once again sa aton diri nga pagpakalagad sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton nga mga Facebook followers, nagkatanaw sa Facebook, good morning ha. Sakay Cyril C, good morning. Gracia Horvidalia. Sakay Jonathan Hierson Lapinig Junio. Good morning Action Boy and Action Dorel from Stonehaven, Granada. Blessed Monday. Blessed Monday man sa imo. Bia Jonathan, good morning. Phil Alonsagay. Marilo Travilla Catinoy, good morning Action Boy and Action Dorel. Neni Patino, good morning Action Boy kag beautiful Dorel. Sakay Miar na Claude, may agaman. Diana Kulhe, good morning Action Boy Action Dorel. Sakay Emelda Hungo, good morning kuno Bacolod. Jesselyn Andrada Changson, good morning na kay Samson Changson sang Barangay Mansilingan. Maria Luz Grijaldo Macunat, Chandelier Treveles, good morning. May Kindo, kapita, greet lang si Lola Neneng ko di nga pamatigid sa inyo. Tawhay ng tiyempo, wala na ulan. Gani man, nagawa ng bagyo eh. Alex Fuentes, mayang agaman, kag Happy Monday. Sakay Dennis Richard Tribor, ari nang iyaw, you are just the dream that I want to know. Kabalo ka na eh. Forevermore. Ano na? Forevermore nga kanta. Di lang kay hindi ko masunod kung di ka nadampi. Panaugalam na paglambot mo kay Dennis sa muna na. Wait lang, hindi ko pa makita ang comment ni comment ni Aryo. You were just a dream that I once knew. Amo na siya? Muna siya lyrics? Muna. Never. Kasala, balas ang spelling, Dennis. You were just a dream that I once knew. Amo na siya? Never thought I will be right for you. Muna. I just can't compare you with anything in this world. Muna. You're all I need to be here with forevermore. Okay, good. Very good. Dalom ba? Very good. Dalom ba? Stewart di Buhontan, may agaman. Ha? May idog ko na din. May dog ka. Kung ginawa na may idog. Sige. Mark Joshua Si Obidosa. Pastor Mark na Action Boy. Kabaligyan na siya bla kimchi. Sina? Si Mark? Yes, si Pastor Mark. Okay. Obidosa. Kimchi. Kapila? 100. Anak na mo? Isa ka ang tawag sa tub nga but pila naka grams wala na ko Action Boy. Kay Donald Dinapo, good morning dra sa Makati City. Kay Rail Gomez, good morning Action Dorel. Thank you. Kay ginatamyaw niya lang kuno mga tiya kag tiyo niya pati mga pakaisa, mga hinablos dra sa may barangay Abuanan, Bago City. Ang nagatamyaw halin kay Real Gomez sa Sikatuna, Bohol. More power to your program, Aksyon Balita Morning Edition. Sa Bohol, Action Boy. Gusto ko na blakad tuan, Action Boy, ang Bohol. Hindi, anay, subong kay Kwan pa. Kani alang-alang. Sige lang. That's one, makakadtuwi ko na, Action Boy. Kay Nanay Ligaya, Abeto, Happy Monday. Aksyon Radyo Balita Morning Edition supporters. Hello, Action Boy and Action Dorel. Yes, Nay. Good morning, Kaya Jo Marie Tundag. Mayong aga, Labayan Eduardo Jr., mayong aga, Aksyon Bacolod.
Aksyon Radyo Bacolod. Dra sa may Dunya Juliana, siya Action Boy nagapamate. Si Sir Boy, gamonitor siya kung Action Boy, si Chandelier. Doon nabasa mo ni Kagina? Chandelier Treveles. Oo. Lain naman Lain naman guro ginambal kaya niya. sa Fortune Town. Correct. Kay Francis J. Camodia, good morning. Kay Pepperoni Kasilagan, good morning, Action Boy. Kag Dorel, greet ko lang. Iya nga bata nga si Alvi Kasilagan, salamat, Ged. God bless, stay safe sa tanan. Stay safe. J.R. Muñez, good morning. Dra sa may... Kabalay ni Antonio, tayap kilala mo? Oo Kilalahay ka mo na. Okay. Basta gani may, napanag ni gani, basta gani may liquor bandra kami. Lain. Kabalo na ang mga pulis, hindi ka makatuon, alamugit. Kaya Richel Aguaranze, Morning Action Boy. Thank you. Pamati kami, Dudo. Live Family Aguaranze, Manaay. Good morning. Si Je Santana, good morning. Pagrikilis akon, mga abyan labi na gid kay Mishu, Medik, Okay. Medice, kag Kag Dudo. Dudo. Sige. Salamat. Sige, Standby later sa naman. aton mga balita national. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludos. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Moden. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginpaboran sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang pangabay sang LGU sa Bacolod nga temporaryo nga pagpauntat sang repatriation sa mga Bacolodnon nga OFWs umpisa karon nga adlaw Lunes, Agosto 3. Ini ang ginanunsyo ni Councilor Renesito Navarro, chair sang Quarantine Center Action Team sa virtual press conference kahapon Domingo. Suno kay Navarro, ini nga impormasyon ang inpalambot sa iya ni OWA Region 6 Director Riza Moldes. Duga pa ni Navarro, nagdangat sa 17.5 milyones pesos ang balayran sang OWA sa 21 ka mga hotel kon inn sa Bacolod yung ginatiniran sa mga OFWs para sa quarantine. Suno sa konsehal, base sa impormasyon gikan sa OWA Region 6, nakabayad na sila sa pila ka hotel apang hindi pa kompleto. Nagalaom si Navarro nga hindi mag-untat ang mga hotel owners sa pagbaton sa mga nag-aabot nga OFWs bangod pagabayaran man sila sa gobyerno apang aminado ini nga may pila na ang nag-back out. Sunod kay Mayor Revilio Leonardia, napagigangot ini kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak, kanagalaong ang isa ka semana nga moratorium ang mga resulta sa pag-settle sa ila balayran sa mga hotel. Nagalaom ang mga opisyal nga sa tion nga matapos ang moratorium, hindi pagtingubon sa gobyerno nasyonal ang pagpapauli sa mga OFWs. Nagbaton ko sang text ni Mambisa Moldes informing nga ang ato request na itagaan kita moratorium sa pagpapauli diri sa mga OFWs in grant sang OWA effective Monday, effective tomorrow, August 3, for 1 week. Si Councilor Renesito Navarro. Nagsaga sa 1,418 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nga may 692 ka aktibo nga kaso. Sa datos sa ginpagawa sa Department of Health Western Visayas, 45 ang panibagong kaso nga nagpositibo sa balatian nga may 28 sa Negros Occidental, 15 sa syudad sang Bacolod kag tig-isa sa Antique kag syudad sang Iloilo. Ginanunsyo man sang DOH Western Visayas ang 706 ka recoveries nga may 8 ka panibago nga nagka-recover. Samtang isa ka 74 anyos nga lalaki nga taga Arevalo syudad sang Iloilo ang napatay rason nga nagsaka na sa 20 ang death toll sa COVID-19 sa Western Visayas. Ang ahensya nakapagwa sang 692 ka laboratory results nga wala sang repeat test sa nagpositibo kag 647 naman ang negatibo kag wala sang repeat test. Anom ka OFW, anom ka non-OFW, non-LSI, kag 3 ka LSI ang kalakip sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa siyudad sang Bacolod.
Sa datos ng Department of Health Western Visayas, ang anom ka mga non-OFW LSI ang naka-home quarantine sa karon, kagang nabilin nga siyam ang naka-facility quarantine. Sa piyak nga bahin ng siyudad sa Bacolod, wala sang panibagong recovery sa COVID-19. Duha ka nagaedad sa katuig ng mga bata ang kalakip sa 28 ka nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Occidental. Sa datos sa Department of Health Western Visayas, ang duha ka mga bata ang taga-Banwas sang Hinubaan kag syudad sang Kabankalan. Dugang pa magluwas sa duha ka mga bata ang 26 ka Negrosano nga nagpositibo sa Balatian, ang ginalakipan sa tag-apat sa Banwas sang Kawayan kag syudad sang Kabankalan, 3 sa Hinubaan kag Tuboso, duha sa Murcia kag Binalbagan, tig-isa sa Cadiz, Silay, La Castellana, La Carlota, Escalante, Sagay kag Moises Padilla. Samtang 4 ka recoveries nga Negrosanon ginalakipan sa isa ka taga-Banwas sang Kawayan kag 3 sa syudad sang Victorias. Pagabuksan man sang gobyerno provincial bilang isolation facility ang provincial quarantine area sa siyudad sa Silay para sa mga nagransay nga positibo sa COVID-19. Sunod kay Provincial Disaster Management Program Division Head Sefard Gerard Kailian, napuno na sa mga gina-quarantine nga COVID-19 positive ang Provincial Healing Center sa Tumandok Village, Barangay Santo Niño sa Ibi, Magalona. Ang quarantine facility nga Yolanda Housing Project sa Silay nga malapit sa airport ang una gintalana para sa mga LSIs. Dunga pa ni Kailian, ginatunan man sa probinsya ang liwat nga pangabay sa Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa Okay. Dali lang action Dorel ha, kaya nag-brown out gulpi ang transmitter totoo. Basi matingala itong mga action lang nagabasa ka gulpi nag-commercial diya sa aton. Gani man. Nag-brown out sa aton transmitter. So, on air, kuhan kita, ka sa ang aton on Sa air, wala. radio. Ara na. Ara Okay na? Okay, sige. Standby. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanghayo sang pasaylo nga nadula kami sa kanginan bangod sang power interruption. Madamo gid nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radio. Ang quarantine facility nga Yolanda Housing Project sa Silay nga malapit sa airport ang una gintalana para sa mga LSIs. Dugang pa ni Kailian, ginatunan man sa probinsya ang liwat nga pagpangabay sa National Interagency Task Force nga suspendihon ang pagpapauli sa mga LSI o OFWs kag returning residents bagon amat-amat naman nga nagakapuno ang mga quarantine facilities sa bugos nga probinsya. Base sa schedules of flights ang PAL nga napurbahan sang NIATF karon nga adlaw Lunes, las 11 sang udto ang estimated time of departure sang PR 2131 halin Manila pakadto Bacolod, samtang las 12:25 sang hapon naman ang estimated time of arrival. Provincial administrator no, mag-open kita sa aton nga silay facility no, quarantine facility para naman sa mga positive kay daw nagdamo na gid ang aton nga COVID positive. Amo na nga subong daw ma-request ang aton nga governor no, taga sa dito sa region kag sa nasyonal nga base makapangayo naman kita dito sa moratorium. Si Dr. Gerald Sefard Kailian. Ginpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Famayaran nga igaduso sa gihapon ni Councilor Archie Baribarang pag-amyenda sa curfew ordinance depende sa quarantine mode sang syudad. Sa virtual press conference kahapon Domingo, ginpahayag ni Famayaran
ang chair sa Bacolod IATF base sa impormasyon nga ginpalambot sa iya ni Baribar mayara lamang sang probisyon sa ordinansa nga tagan sang poder ang alkalde nga magdesisyon kung ano oras magumpisa ang curfew nga mayara sang urgent need. Una nga ginaduso ni Leonardia sa SP nga kung maghimo magumpisa ang curfew las 8 sang gabi tubtob las 4 sang kagahon base sa Executive Order number 50 nga nagpalawig sa Modified General Community Quarantine sa syudad tubtob Agosto 15. Una nga plano ni Baribar nga kung ang Bacolod ang yara sa GCQ ang curfew ang mag-umpisa las 10 sang gabi kon MGCQ magasugod las 11 sang gabi kag kon new normal magasugod ang curfew las 12 sang tungang gabi. Sa maabot nga session sa Miyerkules ginapaabot nga aksyonan sang konseho ang pangabay sang alkalde. Temporaryo nga nagsira sa sunod sang 14 kadlaw ang Land Tax Division sa Bacolod Government Center umpisa sa ang tilikdan nga Biyernes kadlaw Hulyo 31. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Villo Leonardia, ini matapos nga may isa ka empleyado sa among talatapan na nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Leonardia, sa nabaluan sa mga empleyado nga may nagpositibo nga empleyado, wala na sila nagpauli sila tagsa-tagsa kamabalay, kay iban sa ila ang yara na karon sa quarantine center. Suno sa alkalde, 44 ka mga empleyado sa Land Tax Division ang napaidalom na sa swab test nga may 3 kadugang pang empleyado ang kuhaan sang swab specimen sa karon nga adlaw Lunes. Samtang ipahag ni Leonardia nga iya gintugyanan ang License Division sa City Treasurer's Office nga mo ang magbaton sa magabayad sang land tax. I ordered them nga tanan nga isira ang land tax for 14 days to comply with the 14-day reglementary period. And in the meantime, pagit, ang bayaranay sang land tax will be accommodated by the License Division sa City Treasurer's Office. Si Mayor Bing Leonardia. Sa dugang nga balita lokal, ginklaro ni Lieutenant Colonel Luisito Acebuche nga pwede makaubra sang kogalingon nga barrier ang mga rider nga may asawa o kung live-in partner. Suno kay Acebuche, pwede makahimo sang kogalingon nga barrier ang rider bisan nga wala masunod ang disenyo nga ginaprobahan sa National IATF. Duga pa na Acebuche nga wala sila sa standard barrier basis kag importante nga ini ang safe kag applicable. Magluwas sa barrier ang nagaangkasanay ang dapat man magpresentar sang dokumento nga mag-asawa o kung nagapamatuod nga mag-live-in partner. Masobra na sa 150 na dakpan sang bitaw nga naglapas sang sini nga pulisa nga ginpapanaog sang gobyerno nasyonal sa tuyo nga masunod ang social distancing sa motorsiklo. Sa karapusan nga bahin sa aton balita lokal, nagapanawagan si Bacolod Mayor Villo Leonardia sa tanan nga magsakripisyo kasunod sa mga estrikto nga pulisa nga ginapatuman base sa Executive Order number 50 nga nagapalawig sang Modified General Community Quarantine sa syudad tubtob Agosto 15. Sa virtual press conference kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Leonardia nga ang istrikto nga mga protocol nga napatuman ang bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad. Dunga pa ni Leonardia, importante nga magsakripisyo ang publiko subong nga tion nga makabig kritikal. Suno pa sa alkalde, nagatingwa ang syudad nga makontain ang virus o kung mahaganagan ang paglapta sa masakit, kag hining mahimo lamang sa pagsunod sa mga protocol. Ginklaro ni Leonardia nga ang 24 oras nga liquor ban ang nag-epekto na sa Agosto 1 samtang ang pagsira sa Central Market, Burgos Market kag Libertad Market sa kada Domingo ang mag-uumpisa pa sa Agosto 9 para sa disinfection. Ginpahayag pa ni Leonardia nga nagpreparar ang syudad sang 15 kapahina nga EO para ipaidalom ang syudad sa GCQ sa Agosto 1 apang nibaluan sa ulihi nga nagrekomendar ang National IATF nga ang syudad ay ipaidalom sa Modified GCQ. Samtang ginkalipay ni Leonardia ang ipagawa nga report sang Biolab sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga ang 195 ka lab results kahapon Domingo ang tanan negatibo sa COVID-19. That we must sacrifice today for the sake of a better tomorrow. We must fight back. We must fight back because if we do, we will have a good chance. Ang dugang nga pahayag ni Mayor Bing Leonardia. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:25.
Panawagan nga ibalik sa ECQ ang Metro Manila pagkatalakayon sa meeting sang IATF karon nga adlaw. Sa latest information, Presidente Duterte nagdeklarar sang modified ECQ sa Metro Manila. Samtang mga local government chief executives ginpandaman sang presidente aktuhan ang aplikasyon sang telecommunications companies sa pagtukod sa ilang mga tower. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This portion is brought to you by Alright, good morning liwat sa aton yung mga ka-aksyon, Action Boy D. So, makontinue kita greetings Action Boy, no, kay, ano na, thank you. Kaya, Dennis, hambay kagina na gainit siya ng tubig mo to sa laya spelling. Ba? Kung mag-init ka tubig, gali masala. Good luck, gali kong galantaw ka sa Action Balita Morning Edition, tapos gainit ka tubig, gasala kagli sa mo spelling. Sige. Napakahirap naman, Dennis. Init to din, Init to tubig. din. Init to din tubig. Oo. Correct? Kay JR Muñez, Action Boy. Ay, nabasa mo nagali kagina. Sige, ako diyan ay wadal lang Sige. Sa kay Remia Garcia, good morning. Sara Escuban, huwag mo pa man di makuha ang inapangayo mo. Kay Maninay Bingbing La Chica, good morning. Kay bro ko George Villar Ogayon, mayang agaman. Sa kay Susan Jaime Allen. Sa kay May Cautivar Duhenyo, kag kay paring Glenn Santa Ana, good morning. Sige. Yes, Action Boy, kay Misu Medici, good morning. Kay Je Santana, kagina si Je, gin-greet yan ni si Misu, aso niya? Tapos subong, si Misu naman nag-greet kay Je Santana. Amot lang akong tsakto ni pagbasa ko sa ngalan. Basta good morning. Kay Hinaro Junior Vidal, hi ko no kay Jonah. Gani, pag iniguro Action Boy, no? Carol, dra sa may Tokyo. God bless and stay safe. Kay Michael June Season. Good morning, Action Boy and Dorel. Greet ko lang. Happy birthday, Kapitan Alex Von Medrano. Sang Jet Air, Vietnam. Listening from Paranaque. Okay, happy birthday. Kay Action Boy, happy birthday man kay Vilmory Villar. 40th birthday niya subong. Ang pagpanamyo, halin siya bata nga si Maria Villar. Kaya Dudu, sila na yung updanay ni Je Santa Ana, Action Boy. Si Philip Alonsagay, amigo boy, please tamyo ko, hinablos niya ko nga si Aldrin Alonsagay. Happy birthday! Kadamo, may birthday ba, no? Aldrin Alonsagay, happy birthday. Yes. Kay Ana Hubaki Baga. Good morning, Action Radio. Nagapamati siya ko, no? Watching Hyacinth ni Mansilingan, Bacolod City. Ikaw naman, Action Boy, Nonoy Randy. Nonoy Lanza, namin na daw lagawan. Namin na daw lagawan. Ang Bohol, tuguro kang Action Boy. Okay. Chandelier Travelers, sige, kumusta na ang barrier nga gusto nila patuman? Kaya daw wala man na may gagre. Napatuman, kinasubong. Napatuman, kaya damo na Action Boy, damo na dakpan actually Pag puli ko agapon, damo na dakpan. Order na sang kwan National IATF no? Elizabeth Sacares, watching live from Bacoor, Cavite. Reggie Aurelio, listening from Magallaon. Jelaine Junio. Aquarius Boy, live kami di sa Binondo, Manila. Benito Street Steel Corporation. Erlinda Alvarez Naraso from Bago City. Good morning. She Luke sa Lukson family sa Olympia Village, Alihis. Halin sa Cabuyao, Laguna. Adela Ravina Pico, good morning sa mga Ilognon. Sige, Chandelier. John Mercurio, good morning kano sa tanan ng mga kabats sa batch 99 sa NOHS. Good morning. Andrea Amanda Jaime, ma'am, good morning. Bambi Padernal, Belen Salan, kay Samuel Joas Mendoza Kayot, kay Evelyn Nepomuceno, good morning. Go, come on. Jovan LV, good morning. Sa kay Dela Ravina Pico, sige sa Mailognon, batch 82, good morning. Kay Chedin Adan Action Boy, good morning. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning mga ka-action. Kay good morning man sa taran, keep safe. Kay Maria Mahilo Makunat, Mahilom Tihok, galitin ko ito na ko makunat.
Good morning. Elsie. Kay Tita Elsie, oy, nagsugod. Ginibla si Maninay mo ka wala. Maninay, Elsie Holingan, good morning. Si karon naman ang iba na action Standby, boy. Standby na sa mga balita national. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Balita Morning Edition. Aksyon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Sa aton nga mga ka-aksyon dala para ikaw pagid sa balatian ang Life Extension Vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo. Isa ini ka super vitamin. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Sa detalye na sa mga balita national, ginpasiguro sang Department of Interior and Local Government nga ang panawagan nga ibalik sa ECQ ang Metro Manila pagkatalakayon sa Interagency Task Force meeting sa buwas akong karon nga adlaw Agosto 3. Gin-issue ni DILG Undersecretary kag spokesman Jonathan Malaya ang pahayag matapos nga pila ka medical workers ang nagapilar nga ibalik ang NCR sa mas stricto nga quarantine rules bangod sa pagdamo pa sang kaso sang COVID-19. Sadto Agosto 1, ginpahayag ni Philippine Medical Association President Dr. Jose Santiago nga mga health workers overwhelmed na kayo. Bangod sa maramo nga pasyente nga ila ginatipan rason nga ila ginaduso nga ibalik sa ECQ ang Metro Manila sa sulod sa 2 ka semana. Sa latest information nga nakuha sa Aksyon Radio Bacolod, si Presidente Rodrigo Duterte ang nagdeklarar nga ang Metro Manila ang ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ. Ipalabot ni Senator Bongo kay Presidente Duterte ang kagustuhan sini nga makabenepisyo ang medical kag health workers nga igalokar nga pondo sa bayanihan to recover as one act. Gain pa siguro ni Go nga ginapamatian kag ginakonsideral sang gobyerno opinyon sang medical frontliners. Kadungan sinigin panungdom sang senadora mga opisyal sang gobyerno nga tumanon ang mga promisa. Palayag panigo nga ginatun-an na niya sa karon kung paano matagan sang bulig pinansyal kag dugang nga mga benepisyo ang mga private health workers nga nagatiban sa COVID-19 patients. Isa sa napinsa sa senador nga benepisyo among life insurance coverage. Ginklaro naman ni Senator Cynthia Villar nga dapat ang mga leader sang gobyerno amo ang magtrabaho sang husto agon mapahaganagan ang impact sang COVID-19 sa ekonomiya kag health sector sang pungsod. Ginimo ni Villar ang klarifikasyon matapos siya ginpakawalahod sa social media bangod sa iya reaksyon nga sa paghangop sang tao na patungod sa panawagan sang medical community nga ibalik sa Enhanced Community Quarantine ng Metro Manila bangod sa kabudlay nga na-eksperyensya sa mga health workers tungod sa padayon nga pagsaka sang COVID-19 cases nga gina-admit sa mga hospital. Sa una nga statement, ginpahag ni Villar nga dapat tun-an sa mga Pinoy nga mga buhi nga yara ang presensya sang COVID-19 kag ginpahayag nga ang pungsod hindi na maka-shutdown paliwat sa ekonomiya. Sa ginpamangkot kung bala ibalik sa ECQ ang Metro Manila, ginpahag ni Villar nga hindi na kag ginapilar sini nga dapat kaayuhon lang ang trabaho tungod hindi pwede nga sirad-an ang ekonomiya bangod kung mahimo kung hindi man mapatay sa COVID-19, mahimo mapatay sa gutom ang tao. Ginpandaman ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanan nga local government chief executive sa pungsod nga madasing aktuhan ng aplikasyon sang telecommunications company para sa permit sa pagtukod sang tower o kung atubangon ang
pinakamalaing epekto sa pagka-delay sang cell sites. Sa COVID-19 briefing sa Malacanang, maid-id nga gintalakay sang presidente ang mga paagi kung paano mapaayong internet connectivity sa online learning sa pungsod matapos ginpalabot sa iya sa mga LGUs ang may kontribusyon sa mas dako nga problema sa pagpatukod sa cellular tower. Una drigin pahayag ni Globe Telecom President and CEO Ernest Cu ang nagapanguna nila nga problema ang mga nagalawig sang tubtub 8 ka bulan antes sila makasecure sang 25 tubtub 29 ka permits magluwas pa ini sa balayran sa tower kag special land use permit. Bilang sabat ginrefer naman sang presidente kay Senator Bongo, Finance Secretary Carlos Dominguez kay Interior Secretary Eduardo Anyo ang nasambit nga problema sang telecommunications company. Nagpaanda ang isa ka lawyers advocacy group sa gobyerno angot sa ultimatum nga ginhatag ni Presidente Rodrigo Duterte sa duha ka kompanya sang telecommunication sa pungsod sa posibilidad nga magresulta ini sang kahadlok sa mga investors dumuluong mano kun lokal. Sunod sa grupo, paglapas sa prinsipyo sang konstitusyon nga balabagan ang pag-uswag kooperasyon sa importante nga industriya tungod lamang sang magamay nga rason bangod mahimo naman nga makayo paagi sa regular nga paagi. Dugang pa sang grupo, makaalarma ang pahayag sang presidente angot sa expropriation sang duha ka telecommunications company bangod wala sang mabakod nga ebidensya kag legal nga basihan para sa nasambit nga tikang sang pungsod. Palahag pa sang grupo nga sa kaso sa Smart ka Globe, wala sang national emergency kung anuman nga rason para mag-justify sa aligasyon nga expropriation. Nagapabilin ang panindugan ni Senator Richard Gordon nga nagakontra sa liwat nga pagbuhis ang death penalty o konsilot nga kamatayon para sa drug-related crimes kag ginpahayag nga mga mamalidha maghimo may matarong agon hindi pagsuportahan ang priority legislation ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod sa senador nga mo ang chairman sa Senate Committee on Justice, hindi dapat maghimoon prioridad ang pagbuhis ang death penalty matapos nga ang pungsod padayon pa nga nagapangatubang sang pandemic nga natugas ang COVID-19. Dugang pa ni Gordon, hindi subong ang panahon nga talakayan ang nasambit nga issue tungod ang mas prioridad ang mga ginabudlayan ng mga tao kag dapat tutukan ang stimulus package agud makabangon ang ekonomiya sang Pilipinas. Ang panawagan nga pagbuhi sang death penalty kalakip sa ikalimang State of the Nation Address o konsona ni Presidente Duterte. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Kag para naman sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan sa pagpamuhi Ang mga balita international, sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag
ka sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita. Sige. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Kag happy birthday kuno sa kay Jeril Paes. Sa iya birthday karon. Jeril Paes, good morning. Greetings from MTCC Branch 3. Daguro ko bra si Ma'am Elizabeth ay no. Sa kay Jacob Pabalate, watching from Barangay Tabugon, Cabancalan City. Emmy Esmeralda Dolido, good morning Aksyon Dorel. Patamyaw sa tatay ko Elias Dolido sa Barangay Paloma sa Valladolid. Adela Ravina Pico, good morning. Sa kay Liza Vargas Palma. Pa-shoutout naman kay Nanay Flora Palma. Jink Eresilia Hulgin. Vanessa Mayo. Have a wonderful Monday. Great week ahead. Glenn Santa Ana. Good morning, ani pre. JR Pabalindas Pagaliton. Shoutout na sa amigo ko nga nag-birthday gapon. Bongbong Kulot Demirin. Belated happy birthday. Sa Ma'am Eroreco. Jink Eresilia Hulgin. Happy birthday po sa kay Sino. Heaven, good morning. Araneta Barido Desiree. Sige, ikaw na yun. Kay Desiree Araneta. Desiree Araneta. Dali lang. Lisa Joy Amoroso, good morning. May mga nasunod daw. Eden Kasuyon sa Pinaginpinan, Cabancalan City. Family sa Panta, good morning. Rafael Caceres sa Grityan San Vergara kag kapitan sang Barangay Mabine Old Escalante nga si Cap John Paul Escala kag mga staff. Kita mo na? Kung gawa makita yun, kita ka kadamo. Lydia Bironio from Alihis. Ay, salamat. Sige. Kay Bert Caraballo, good morning, the Aksyon Dorel, Aksyon Boy. Monitor kami di sa Hutuda, Handumanan, Aksyon Boy. Kay Annie Raffles, good morning. Nagapamati sila sa Okinawa, Japan. Kay Eleuterio Parcon Dayon, good morning. Dira sa may pahanukoy, Aksyon Boy, kilala mo ni Guro ay. Jonathan Fuentes, good morning. Ray John Peñosa Gonzalez, good morning from City of Smile. Abi ako no si Dennis, bala mo, hindi ito bala pag-imunuha pa si ano. Kay Milagros Cesar Alit, good morning man. Kay Jeff Chavez, mayong aga dra sa may Green Energy Solutions. Kay Junior Nochepo, mayong aga, ginatamyo ko lang tiyo niya, mabantay dalan ko Action Boy. Mayo ka may gabantay sa ila dalan. May chismis na. Philip Alonsagay, dra sa may Tokyo, Japan. Ni Lord Pamplona, mayong aga. Shout out na ko na sa iyo wife nga si Lizelle. Naka-quarantine? Sa Circle In. Kaya Ronnie Gilyang Sr., good morning. Emily Malubay, Jenaline Obiena. Mayong aga dra sa may family Lariza, dra sa Bula, Mambusaw. Capis, thank you. Juvie Lindugan, good morning. Sige. Si karon naman iba Action Boy. Karon naman Polds Babak, Duran. Sino na Duran pa kay sa sige, later naman Thank you so much. Karon naman May Cautevaldo Henio. Gladys Noble, good morning man. Kay Tabi Noble, mayong aga. Sa kay Giselle Franco sa Maaw, kay Maria Girly Abad sa Central Maaw, good morning. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo program. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Kag sa ato naman nga Balita International, naglambot na sa masobra 18 milyones ang kadamuon sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Base sa pinakauling nga datos, naglabot na sa kabilugan nga 18,218,841 ang ginigo sa makalalaton nga balatian sa nagkalain-lain nga pungsod. Nagapauna sa gihapon sa may pinakamadamo nga na-record nga kaso sa COVID-19 ang Estados Unidos nga may 4,811,945 ka kaso. Samtang nag-uaman sa pinakauling nga datos nga nagsaka na sa kabilugan nga 672,307 ang kadamuon sa nagkalamatay sa nagkalain-lain nga pungsod. Yara naman sa 11,435,144 ang total recoveries sa COVID-19 pandemic sa bugos nga kalibutan.
Sa balita sa patag sa pagnegosyo, bangod sa pagpalawig sang quarantine measures na nagkalain nga bahin sang pungsod, ginpalawig man sang BPI ang indis ni pagsukot sa mabalayran o fee para sa money transfer. Sa pahayag sang BPI, magpadayon tutod September 30, tuwing 2020 ang pag-waive sa mga balayran. Kalakip sa hindi sukton sang balayran ang InstaPay money transfers padulong sa iban nga bangko via BPI mobile app, kag ang fund transfer sa iban nga BPI accounts via BPI mobile app kag BPI online. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 49 pesos kag 13 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 75 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 34 centimos. Kag sa ito naman nga balita, entertainment action boy, kilala mo man si Matt Evans, no? Uwa. Pedro Pinduco, Pedro Pinduco. na siya sa nguna. Kay man action boy, liwat siya subong nga ginaresto sa amo mangyapon nga kaso action boy, ang physical abuse nga ginapasaka sang iya anay live-in partner. Babae na naman. Nga si, ha? Nano man nga mga lalaki nga ang Gani. Sundan nyo bala sa action boy, wala ga panakit. Kontra mo yung mga babae. Oo, no? Ang iyan nga anay live-in partner action boy, si Jonathan Hickins. Sang 2012 action boy, actually ginano na ni siya, ginaresto na ni siya. Kaya mo na say man nga physical abuse man nga kaso, galing kinakapiyansa to siya. So after 8 years action boy, liwat naman siya ginaresto. Sang July 31 action boy, subong may piyansa naman niya 36 mil. Tibot silingon, kung makapiyansa siya, makagawa naman siya, Anan. So, amo na, wala ka lang expect. Kaya syempre, si Pedro Pinduco, do tagapagligtas ni saya sa iya. Ito yung teleserye, di ba? Gani. Tidriya siya gapanakit. Pedro Pinduco, siya mo. Pinduco. Pinduco. Subong action boy, may ano na siya, may asawa na ni siya. Negosyante nga si Riza Katrina Evans nga kaagi man ni preso action boy kay tungod sa kaso agindakop man siya tungod sa kaso naman nga estafa. Okay. So makabay pa tani nga magkayo na ilang nga. Kabay ko preso. Hindi man. Hindi man siya. Balita sa sports. Nagapreparar na karon si undefeated featherweight boxer Mark Magsayo sa nagailapit sining enkwentro kay Jose Haro. Himuon ang enkwentro sini sa September 23 sa Microsoft Theater sa Los Angeles. Ini man ang unang enkwentro niya halin sa nagpirma siya sa MP Promotions atong Marso. Ginpahayag ni MP Promotion President Sina Gibbons nga posible wala sa anuman nga fans kung wala sang fans nga magatan-aw sa hambang bangod sa padang nga pagsaka sang kaso sang coronavirus. Katapusan nga nag-enkwentro sini amo si Panik Uthok nga ginhiwat naman sa Tagbilaran City. Sining Hulyo, padayon ang ginahimo sining ensayo sa idalom ni Freddie Roach sa Wildcard Gym. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Monday! Happy Monday! First day of the week. Kag first Monday sang August. First Monday sang August. Yes, correct. August 3. Correct, Action Boy. Happy birthday sa tanan nga may birthdays and anniversaries, Action Boy. Okay. So, subong adlaw nga to niya nga balita special, mga napulo ka mga tips bala, Action Boy, agud mas mangin mapinalanggaon ka nga utod. So, pulo ni siya, pwede 5 lang anay. No, pwede Pwede ka ni 3. Pwede man 2 lang guro anay. Ayun. Isa na lang, bro. So, una Action Boy, para mas mangin na mapilanggaon kaya nga utod. Tawagan mo ko nung imuutod sa cellphone kung layuanay ka mo. Bisan kaisa lang sa isa ka semana. At di sa sina nga pamagi Action Boy, ma-appreciate niya ay nga ginadumdum mo siya kung nagregapon. Kung layuanay ka mo. Ha? Kung layuanay ka mo. Yes, kung layuanay ka mo. Hindi mo na sa pagtawagan, nga aram na sa piyak kwarto. Ay, hindi man. Pwede man nga, bisan once a week lang. May do ka sibling stock bala Action Boy na nakamo na bala, di ba? Correct. Bro, musta bro? Oo, kumusta ka? Musta mo si Mana? Nakamo na bala. Sige blaga. Bro, morning, musta? Oo. Bro, kumusta? Kadto ka budlad delikado ako. Ha? Do ka delikado ako. Musta mo? Budlay sa kamusta. Hindi lang tanong istorya about sa kamusta na nga may kwarta. Dala pang ulam kwarta, Action Boy. Arya, ano lang giniya. Do ka para paano ma-boost bala ang ila pag nga relationship nga bilang mag-utod. Ang ako nga mga utod sa gwa. Talagsa lang ako. Gulpi lang sila. Musta?
Hindi mo na sila mangulam mo kay tumuto sa niya musta. Pero confident kayo mag-reply. Okay lang kay batian nila damo ma-report ka dan sang cases diri nga COVID sa Bacolod. Siyempre ga worry man na sila. So mapatsagan mo man nga butsilingon ng worry sila para sa imo, concern sila sa imo Correct. Kumusta ka na da? Naman na. Kay mas baga pa na action boy, mas nagapa bakod sa imo immune system. Ay hindi bakod sa inyong relationship between sa inyong magutot. Correct? Ikadua action boy, ikawan mo action, tinguan mo action boy, hindi mo siya bala i-judge the way sa iya nga style sa life. Na labi na ning bawal judgmental. Do ka mo na. Hindi mo siya pag-i-judge sa iya nga style. Kaya iyan na mong regardless action boy nga, babi, especially kung member siya sa LGBT, mardan iban nga utod, hindi siya namian nga iya utod agi. Siya namian nga tumboy. Ikaw nga tumboy ka, ikaw nga agi ka karon na mama na bala. Hindi mo siya pag-iyan action boy. Ikaw nga paloy ka hindi na iya preference, iya na iya. Kagdo, tabi kay amo na yung na-develop sa iya, bimong na? Ano muna ka chick boy kaya siya, medyo chick. Ikaw yung chick boy, siya chicken. So, amo na bala action boy. Para at least bala, respect man. Bisan magulang ka pa sang sa iya, di ba? It doesn't mean action boy nga magulang ka pa. Kung bira ginainom mo yung Yakult, di ba yun daw siya? Ha? Kung bira ginainom mo yung Yakult ya. Gagi, mo ba? Yakult ka lang yan. Nakamawa wala. Ba, siya yaka mo na gusto niya maging healthy. Kasi kasi gusto niya magayong yung tiyan. Yes. So, hindi siya pag, kaiya na pili sa kabuhi. Correct. And then, next action boy, nga kung feel sad bala imo nga utod kung action boy or may problema siya nga daw bag-o lang na abot o or mas may kung action boy padala mo siya sang flowers kung babae siya or kung any dra nga makapa-comfort sa iya. Madali. Korta. Korta kay ma-comfort na siya. Ay, salamat. Kapag pa may problema sa sakit turko. Imo ya. Aton tani do ka na mi-amion tani mo nga. Imo mo mautang gid baka very ka gid do may hugot kay gid action boy. Di pare ba sa utod mabi kami utang sa turko kaya problema siya be. Anong imuon mo? Comfort na siya mabayaran mo gid na. Amo lang na. Ano mo bulig mo siya? Prayers. Prayers lang. Mas powerful ni action boys sang sa check Correct? Tiyan mo na action boy. Tatlo lang katong yung time do ka Do ka lang na. Correct. Okay. Boss naman iba na. Boss na naman Total hindi pa man na Hindi mo mapanus. Utod mo haram lang na. Haram lang. Sige. So, may birthday ka pa da. Actually sa Hall of Justice, man gaubra si Ma'am Elizabeth. Kita mo ang ginatamyaw, mga judges, mga staff, pwede mo ni siya ma-block ining ini-block daw ka, puro lang ni ko mapasayod? Hindi, puro bala ni mga negosyo. Sige, pwede ta na siya man. Okay ka, sabad bala sa ko, hindi mabasa ang iba niya comment. Kaya daw iya na lang tanan, ginparakin ko na diyo, ginflood ka ta diyo. Ko na siya, Duran, di sakon. Ginflood yung aton yung walls ang iya nga mga negosyo. Sige, bayan na sa. Move on. Kabudlays na, no? Kaya niya, hindi para sa negosyo din aton nga yes. Kaya, muna ka, hindi mabasa iban yung Hindi comments. mabasa iban, kaya kayawan, ka-scroll down, kaya katamudagi na flood yung aton nga wall. Correct. Kay Gingging Arroyo, good morning, man. Magical Fox, good morning, action boy. Fox Negoro. Annie Raffles, good morning. Sino pa? Valencia Kenneth, good morning man. Daniel Silver. Si Kiyota Sigo Pamati, good morning. Alaska kondensada man, halo. Si Gingging talaga siya, kung makita ko naman di siya rin, naman di siya agap sa bugtaw, may guro tulog yun kagabi. JV Laringo, good morning. Sige, sa tanan pakinig ka Pamati sa aton action boy, good morning. Kay sige, pirot sa dalawa. Nelly, pagkilala ko siya man. Good morning, manang pirot. Nelly yung ngalan sa Facebook Action Boy. Si Nelly Realista. Lito Dayap, good morning. Okay, sige Action Boy. Mga ka-action, standby na sa Action Hotline. Pwede kay Action Art tayo hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.
Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,